DepEd sa Negros Occidental hugot niya ginamonitor ang mga bultuhan sa probinsya nga nakarecord sa pagtaas ng kaso sa mga estudyante pati man manunudlo nga ginatrang kaso. Nakatutok, Eileen Pedreso. 5-8 ka mga bulutuan sa Negros Occidental ang nakarecord sa pagdamo sang kaso sa mga estudyante kag manunudlo nga naka-eksperyensya sang flu-like symptoms sunod sa monitoring sang DepEd Negros Occidental. Bangod sa mga ginatrang kaso nga mga estudyante, pila sa mga bulutuan ng liwat nga nag-implementar sang pagsuksok sang face mask sa sulod sang klase. Situational, magampi across the province it ang amuning sitwasyon. So, ang discretion na sa school head kung i-implement nila sa eskwelahan. Pagklaro sang DepEd, wala sang dapat kabalakan bangod hindi man mataas ang numero sa mga estudyante nga nagabatsyag sang trangkaso. Kung lantaon mo siya at district-wide, ang 200 is not that alarming. Itungod usually yung isa natin ka-district may mga tag-2,000 man kakabataan mo. Hindi naman kinahanglan sunod sa Department of Health Region 6 nga ipaidalom sa antigen test ang mga estudyante. Sa baylo, kung hindi maayo ang pamatsyag, ginabiso sang ahensya nga hindi na lang anay pagpaeskwelahon ng estudyante, agud malikawan ang posible pagpanglaton. Depende sa school, pero ang aming advice, isolation ng moms basta may flu-like symptom ka na if possible, hindi ka na magsulod sa klase. Abiso sang health expert sa mga ginikanan nga tutukan ang pagpabaskog sa immune system sa gila kabataan paagi sa pagkaon sa masustansya nga pagkaon, paglikaw sa pagpulaw, kag pag-inom sang vitamina. Upod Geruel Banggoy, Eileen Pedreso, One Western Visayas.